Handa na ang Iloilo Provincial Police Office nga magbulig sa ginaplano nga random inspections sa mga eskwelahan sa probinsya kasunod sang insidente sa Pototan nga nagtuga sang kahangawa sa mga ginikanan kag school officials. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Major Rolando Arano, spokesperson sang Iloilo Provincial Police Office, iya ginpahayag nga nagpangayo sang bulig ang Schools Division of Iloilo sa ila opisina. Suno sa iya ini nga tikang kabahin sang mga pagpangaman na batok sa pagsulod sang mga kontrabando sa mga eskwelahan. Nahibaluan nga sa banwa sang Pototan, kapin 50 ka mga estudyante ang nakuhaan sa mga items nga ginakabig nga delikado kaangay sang pichikorno, kutsilyo, vape, condom kag iban pa nga mga ginakabig nga deadly weapons. Lakip man sa nagapangayo sang kooperasyon amo ang mga miyembro sang Parents and Teachers Association kag faculty and staff sang nasambit nga eskwelahan. Gindugang ni Police Major Arano nga kabahin sang preventive measures sang kapulisan amo ang pagpahamtang sang police visibility, paghiwat sa mga lecture angot sa anti-drugs, anti-bullying kag anti-criminality campaigns agod mapaathag sa mga kabataan ang kaimportante sang disiplina kag kahilwayan sa krimen. Magapatuman man ang IPPO sang deployment sang kapulisan sa palibot sang mga eskwelahan, ilabi na sa tion sang pagbukas sang klase sa aga, panyaga kag pagtapos sang klase sa hapon, bilang duga nga seguridad sa mga estudyante kag personnel sang eskwelahan. Padayon ang panawagan sang kapulisan sa mga ginikanan, manunudlo kag komunidad nga magbuligay agod maprotektahan ang kabataan na batok sa peligro nga krimen sa sulod kag wa sang eskwelahan. Sa aton diri nga ginbuhat naman in coordination ini sa aton sining Parent Teachers Association amo man sa sa aton nga school authorities ang atong sining eskwelahan. Kay this is part of our preventive measures para sa mga incident involving pupils, which is actually in line din sa request sang aton sining School Division of Iloilo natin mag-assist ang aton kapulisan nag-request sila pwede mapuligan sila sa pagkandak sa mga random inspection tayo